transportation o kunang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ika-3, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ika-4, tetanus. Ika-5, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag Cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Kaya nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Ginhangkat man sang mga problema, dalasang Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag na magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Sa taon matahong na sugilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Naglinong na. Ay, muklaton kong akon mga mata. Katulom. Sa diin na ako. Nga katulom. Diin ang mga suga. Naigo nga ako likod sa matigang bagay. Kinakulpahan ako. Pakalmahon ko galingon ko. Gusto. Ang flashlight sa akong bag. Kuhaon ko. Aring flashlight. Pasigahon ko ini. Ara, masanag na. Karon, tanawon ko kung ano atong naiguan ko sa likod ko ang matiga. Hala? Isa kada ko nga puno sang kahoy nga lunok. Amo ina nakaigo sa akong likod. Ang buot bala silingon. Nga ari paghihapon ako sa sular sang amon balay. Nag-andar bala ang rewinder. Mausisa ako. Malakat ako. Ano ini man? Inali lang nga naglingin ang ulo ko. May piyongon ko sa makadaliang akong mga mata. Kikimuklat man dayon. Aber, tirawan ko nga magbuklat liwat. Makita kong amon balay. Kag may nakita ko nga kasanag. Abang, daw nag-aarumiraw lang. Dosiga lang sa kandila. Kag hindi kay sa fluorescent bulb. Hala. Uy, hindi ako mahimang magsala. Nagana ang rewinder?
Nakabati ako sang tikang sa unahan. Patyon ko nga akong flashlight. Ari, ibutang ko ini sa bulsa sang pantalon ko. Tao? May nakita ako nga tao nga nagapadulong diri sa ako namtangan. Kag may ginauyatan siya nga lampara. Sino ka? Anong kinahanglan mo? Nga nagkadto ka diri sa amo sining oras ng gabi. Kinatulok niya ang ako nga dark shades. Ano ka? Bulag? Nga may tabo ng imong mata. Kwan. Hindi ako bulag. Apang sobra ka buron lang sang panulo ko eh. Ang matuod. Kung amo sini nga oras ang gabi, nga wala na sa madamo nga suga, halos wala na ako sa makita. Hindi gyapon mapaatag sang rason mong ginapanghambal mo. Kung nga nakalambot ka diri sa sinda, sa amo sini nga oras ang gabi. Kag makatilingala. Nga nakalambot ka sa sitwasyon mo ngayon. Ay, may punto matuod siya. Kwan. Ang matuod. Kaina pa ako nagalakat-lakat. Halin sa Santo Rosario. Wala akong naguntat sa paglakat. Mintras nga wala akong makalambot diri. Kay kung nagdulog ako, basi kung malambutan pa ako sang buwas. Kag makaabot diri. Kwan. May nabatian abi ako nga halin sa akong kilala mo. Nga mahimo kuno ako nga makaobra diri. Kinahanglan ko gid abi ang obra subong eh. Kag handa ako nga mag-obra, bisan ano pa kabugat. Kuna mo, magsunod ka sa akon. Ato na siya. Hindi mo bala makita ang dalan? Kung nga wala ka nagsunod sa akon? Hala. Kinbalikan niya ako. Karika. Wala. Kinuyata niya ako sa kamot. Dali. Sa din kita makadto? Sa balay ko. Dito ka na magpaligad sang gabi. Kaya wala ka sa makuha nga trabaho sa amo sining nga oras sang gabi. Buwas na lang ina. Isa ako sa mga kabulig dire. Mabuligan ko ikaw nga makakita sang obra dire. Ha? Matuod? Buhaton mo ina? Buot silingon. Nagapati ka sa ginhambal ko? Gani, bisan hindi mo ako kilala, buligan mo ako? Isa lang ka bata nga inusinting mapati sa rason nga ginhatag mo. Kun amo, nga buligan mo ako gihapon, haw? Tungod wala ako sa mabatyagan nga malain nga intensyon halin sa imo. Kung sa panulo ko, kung may malain ka nga plano sa pagkadto dire, magpati ka. Ako mismo ang madala sa imo sa mga Guardia Civil nga nagapatrolya sa duog ngayon eh. Wala ko isang plano nga malain sa pagkadto dire, Kinahanglan ko lang niya matuod ang obra. Hindi ka man magpati sa rason nga ginhambal ko, pero ginasiguro ko sa imo nga matuod ang ginasiling ko nga nagakinahanglan ko isang obra. Ari na kita sa balay ko. Adani, masulod kita. Isahanon ka lang bala dire? Hindi mo kaupod ang pamilya mo? Madugay na nga napatay nga ako ni Loy. Ti, ang amay mo ya. Hindi ko kilala nga ako na may. Nag-isahanon lang ako nga anak sa nga ako ni Loy. Gani, wala na ako sang matawag nga pamilya. Sino galing ngalan mo? Kinahanglan.
lalaki man nga ngala nang ihambal ko sa iya. Pedro? Pedro Maharlika ang ngalan ko ginakalipay ko nga makilala ka. Ramoncito. Ramoncito de la Cruz ang ngalan ko. Ginakalipay ko nga makilala ka, Ramoncito. Amo man ako. Ay, nakakaon ka na? May nabilin pa ko nga kanon dira. Kaga may ginamos nga itlog. Ginbutangan ko inasang kamatis. Ay hala, kaayo sa iya. Wala labot nga mabuot. Kagwapo pa sa iya. Kung gutom ka, dali. Atagan ko ikaw sang pagkaon. Salamat. Apang wala pa ako ginagutom Kuna mo, matulog na kita. Kinanglan naton nga magbugtaw sang temprano. Kung gusto mo nga makasulod sang trabaho dire. Sa banta ko, igo man kita nga duha dire sa papag. Hala, mahulid kami tulog sa iya papag. Ato na siya. Naghigda na siya sa papag. Hindi man pwede nga hambalon ko siya nga sa salog lang ko mahigda. Mapalapit na lang ko dito sa iya. Kag maghigda man. Kagaw na gali. Nagpamanagbanag na. Kag si Ramoncito, wala andiri sa papag. Sa diin pala siya. Kinatuyo pa ko Ano kay halos isak oras lang ang tulog ko mo. Paano abi ako makatulog? Kay wala ko yung maanad nga may hulid. Kaglalaki pa? Maayo kay nakabugtaw ka na. Ba? Siya? Hala, wala siya sang ginasuksok na pang ibabaw. Kagbasa ang iya buhok. Sa diin ka bala magalin man? Nagpaligo. Ikaw, magpaligo ka man. Kay basi kung hindi mo na mahimo inakaron kung mabaton ka na sa trabaho. Ate, sige sa din ako pwede nga makapaligo? May palaliguan sa likod sining payag ko. May nabilin pa dito nga tubig. Pwede mo ato nga gamiton. Kung kulang pa ato sa imo, mahimo ka man nga makasagob sa bomba. Malapit man lang diring bomba Ate, sige salamat. Kuhaan kong akong bag. Okay ka lang ba? Makita mong alagyan mo? Hindi ka magkabala ka Hindi gin man tama ka buron sa panulo ko. Kagisa pa, may ari ako siniyo. Proteksyon sa mata. Dako mabulig sini sa akon mo. Para nga makakita ako sang maayo. Hindi bala, mas nga hindi ka makakita kung magamit ka sina? Human ini sa espesyal nga kristal. Makabulig ini para nga makakita ako sa mga kolor. Sige makadto na ako sa likod Hindi. Amo ining paliguan? Kinhimo lang nga temporaryo nga banyo kag ang dingding. Tunga lang sang lawas ang matabunan. Ay, maayo
maayo tani ko lalaki ko kay apang hindi. Kag wala sina makahibalo si Ramoncito. Ay, bahala na. Kuhaan ko ana ining rewinder sa liog ko. Kag isulod sa bag ko. Ara. Oh, hala. Ang kabo. Nahuman sa paya sang lubi. Pakuobla kong maligo. Anay ka. Kuhaon ko ana yung binder sa dughan ko. Maayo kay nakailis ka na. Madali na lang nga malutong tinigang. Mahimo na kita nga makapamahaw dugay-dugay. Magpungko ka lang dila. Oo. Ay, pasensya ka na nga, wala ako makabulig luto sa imo, ha? Wala sang kaso. Naanad ako magluto sa pamahaw ko nagay. Ayo, gali. Ano gali nga klase sang trabaho ang ginapakita mo? Bisan ano lang, Ha? Wala. To naglibog ang ulo niya sa ginsabat ko. Bay, hindi. Nagpalapit siya sa akon. Hala. Kinuyatan niya ang kamot ko. Hindi ka mahimo nga magtrabaho sa talamnan. Kaga mas nga hindi ka pwede nga manughakot sang inani. Madamo man sang kabulig sa mansyon. Kani hindi ka man pwede dito. Makaibalo ka pala magbasa kag magsulat? Oo. Magabian sa dagarinyo sa pagkumati ang magabatahong magsukon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! One, two, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Araw-araw, bolde-boldeng pa-premyo na, may kasiyahan pa. A total of 6 million pesos worth of prizes. Ito ang mga proofs of purchase para sa inyong mga entries. Our Florete Pawn Shop and Jewelry. Isang coupon for every 100 peso purchase of jewelry or watches or 100 peso worth of pawned item, okay na sa isang entry. Alfonso Brandy, isang bottle cap in any size variant ng Light, Platinum, Zero at Solera. Pwede na sa isang entry. Kaya magpadala na ng maraming entries. The more entries you send, the bigger your chance of winning. 1, 2, Panalo! Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Per DOH FDA CFRR Permit Number 1553 Series of 2021. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! 21 minutos na nakaligan sa tagdang alas 10. Mga kabiyanan, sa piyakalinya si Bombo Franz Andrew Burgos sa paghatag naman sa award sa aton lucky winner sa 1 to Panalo Part 20 promo sa piyakalinya Bombo Franz Andrew Burgos. Please come in. Bombo Franz. Si balikan nato abi karon dugay-dugay.
ang aton nga isa pagid ka lucky winner sa 1-2 Panalo Part 20 promo. No, nga sa diin nagahilapit na ang Grand Draw Sini. Pati kayo nun sa December 25. Sa Piyakalinya, Bombo, France, Andrew Burgos. Please, come in. Bombo Dan. Go ahead. Yes, Bombo Dan. No, good morning kay sa mga listeners may aga sa tanan kay kita naman rin Bombo Dan ang magadulong sa mayong balita no para sa aton nga mga listeners kag sa syempre sa aton nga mga winners no. Kay kita naman ni maghatag Bombo Dan sa nga papremyo sa bungaga diri sa aton sa Bombo Radio Bacolod no, especially live diri sa Studio B Bombo Dan. Kag ato man ni subong upod ang maswerte man nga winner no. So bungaga kita mahatag mahatag kita sang 1,150 pesos nga premyo no. May 500 pesos nga cash nga ginakapitan nakon. Kag sa tubang namon sa winner naton Bombodan ang nagabalor nga 650 pesos sa grocery goods nga nasulod sa balde sang Orocan no. So ari makita nato no subong ari diri ang mga premyo kag ihatag tagid niya Bombodan personally no sa aton nga tagdaog subong no. So aton nga winner si Nanay Mamerta Zaldivar no from Purokimaya Mansilingan, Syudad sa Bacolod, ang iyang POP Bombodan amo ang Silver Swan. So nanawagan na siya kagabi sa Zona Libre o kung Zona Libre kay Bombo Ponce Espino no mga alas 8:30 sang gabi Bombodan no. So subong di atong nga salito na pangalan sa atong winner si Ma'am Mamerta Zaldivar. Ma'am, good morning. Kamusta? Good morning. Maayo man. Kamusta subong? Maayo man. Daw ginakulbaan man ko ba? Kay first time ko gid ni nga nakadaog dire sa Bombo Radio kag nag-intragid ako sa ila intre kay ginatawag permi sa adlaw-adlaw sa radyo Bombo nga kon pwede kamo da makahulog nga may ara kamo da nga mga purchase nga ihulog lang ninyo sa sandiin lang nga buson dira. Okay. Yes, amo na nga daw may ara man ako di nagtingwa gid ako nga makahulog man nga maka-intra dire sa Bombo Radio. So dugay ka na naga-intra sa mga promo diri sa Bombo? Mag-ulang gid first time lang first time ko gid ni bala share. Oo. Di nalipay gid ako nga nalawagan man ako ikiti daw ano bala na nga makabulig sa pamilya mo ang madaog mo sintan gamay lang at least makabulig sa pamilya muna nga nagtinguha man ako nga naghulog gid ay siling ko basi pa man lang di kay ibanda layo na gani naka-intra pa ako nga kalapit gid kag may ara man lang ako Grabe, tilawan ko man kag naghulog. Aray lang sa ugsaran mo, no? Hindi ka pa kayo. Hindi pa ko ka-intra, oh. Iba nga sa layo, nag-intra pa. Ayaw pa nga, ara na kuya sa lapit lang, di pa ko ka-intra. Nga may ara man ako, nga inughulog na ako na. So, tinay nang kagabi, anong imong ginobras, ang nabati mo imong pangalan, gano'n ka kagabi? Kagabi, kay kon gabi, ginapatay ko ng akong radyo. Karon nga aga, nakibot ako, kay ti gapamati ko sa Bombo Radio, adlaw-adlaw kagapamati ako drama, kada hapon, kada aga. Tapos nabati ko, ang akong nga kasilingan, nga dara sa amon, naghambal kay may tiyanggi kami nga gamay, siling niya, day, do si nanay mo, hindi ba Zaldivar ka mo, no? Sinya si Chay Maming, Mamerta ngalan. Siling niya, oo nga ahaw, niya nagdaog to sa Bombo ba na, niya, nalawag tong iya ngalan. Iya mo to daw, karong aga, dali-dali ko, galuto ako kalokalo, lingko, mamahaw ko gali. Lingko, dali-dali. Hasta nalipatan ko nga ang akong ID, kay gahambal da sa radyo, magdala ka di sang ID nga valid, wa ka bilog, nga ipasirok mo. Amo pa na ang nalipatan ko, tita nawabala na, nagtinir na ko din. Excited, tamang excited. Ari na propio na ninay, no? So because sa imong excitement, ari ka na di subong sa Bombo, kag ikaw na mabato, nagkasang 1,150 pesos ka balor sa premyo. So ano na by the way na yun, yung mga pangintanan sa balay? Ito, kay kwan ako, may edad na ko, 75 nga daan ako. Mga bata ko na lang sa akon, sagod sa nagabulig? Nagabulig, oo. Kung may mahatag sila sa akon, wala na. Sige, okay. So Tinay, ready ka na magbaton sa mga premyo sa bungaga? Ready na. Excited? Excited ka, pero ginakulbaan. Ginakulbaan. So, ginakulbaan pa ko. Sabi, anong isura sa ginakulbaan, First time ko nga nakaano dire, pagkanto, siling ko,
amo na gid man kung excited ka na nga makabaton ka man sa jutay nga grasya alin sa babaw sang mahal nga Dios. Okay, sige, no? So, bombodante, ato na ni hatag sa kay nanay nga mamerta. Ang 500 pesos nga cash, no? Kag 650 pesos nga grocery goods nga sulod mismo sa baldisang Orocan. So, na ready? So, una nga hatag? 100. Kadua nga hatag? 100. Ikatlo? 300 na. Ikaapat? 400. Kag? Kalima, 500. Okay, so kulang pa nanay. Kulang pa ng 500 pesos mo, no? Kagari ang imo nga 650 pesos nga grocery goods nga sulod mismo sa baldisang Orocan. So, tinay anong plano sa kwarta nga nadaugan? Abi mo to, kay ibakal ko ni sang akon man bulong sa high blood, kag ang maintenance, kag ibakal ko man sang bugas kag sudan. Kay ti grasya na ni. Masanag sa suga. Di prano pamaskwa. Pamaskwa gid ni matudtuod. Okay, sige na, no? So, ari ang imo nga balde, no? So, imo na ina, no? Tanan, nagabalor ina sang 1,150 pesos nga premyo, no? Sa nagapatay nga promo sa Bombo Radio or Star FM nga 1-2 Panalo Part 20 promo. So, ayos gid. mo na lang. Yes, Bombo Dan? Tingko ayos gid. Gani man excited gid si nanay, no? So, nay mensahe mo na lang bikag pasalamat mo sa mga sponsors kag sa Bombo Radio kag syempre pagpangagda mo man sa mga kaingod mo, ano? Nga magpasakopan. Nagapasalamat gid ako sa nag-sponsor sini nga sa promo dire sa Bombo Radio. Inapasalamatan ko ang tanan nga ari dire nga nagaobra kag sila man ang nagpatigayon sini nga promo para makaambit man ang mga pigado bisan hindi pigado at least makabulig gid ang ila nga promo. Gani madamo nga salamat sa Bombo Radio kag kamo man nga nagapalamati sa akon man mga amiga nga ara man dira kun din kamo nga lugar pwede ka mo pasakop dire sa Bombo Radio. Kay ini nga tion nga ang promo nila dako nga mabulig sa aton pamilya sa kapigaduson. Tungod nga subong wala pandemic, wala mga obrang mga tao tipigado gid kaayo. Ini ya makabulig na sa aton ang 500 gani damo nang mabakalta para sa aton pagpangabuhi. Di gani pag intra na kamo diri sa Bombo Radio kay bisan jutay lang makaambil man kamo. So, damo salamat sa Bombo Radio, ang Bombo Radio #1 sa Bacolod. Sige, basta radyo! Basta radyo, Bombo #1. #1 ang Bombo Radio. #1 ang Bombo Radio. Wow! Tinatago si Nanay Bombo na, no? Sige. Listener kayo, kabisado yung ginang tono sa ato ni nga ni Bombo Dan, no? Ang ginakanta na hindi masami bila, no? Sa aton rin sa Bombo Radio. So, Nanay Mamerta Zaldivar, congratulations sa imo. Salamat sa inyo, dire. Okay, sige. Sabay pa, makaluyan ka mo sa mahal nga Diyos. Okay, sige na, salamat na, no? Kaga, congratulations sa imo. So, Bombo Dan, no? Okay na ang aton nga winner na bato niya na Bombo Dan na personaling yan nga premyo, no? 1,150 pesos nga nalakit rin Bombo Dan 500 pesos ng cash kag 650 pesos ka balor sa grocery goods nga nasulod mismo sa Baldesang Orocan. Bombo Dan. Okay, sige. Yes, Bombo Dan, kag live diri sa Studio Bini si Bombo Franz Sandro Burgos para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall #1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Franz Andrew Burgos. Ang another winner sa aton nga 1-2 Panalo Part 20 promo nga ginhatag na siyang premyo sa siligid nga oras. 31 minuto sa kaligid sa tagdang alas 10. Balik kita mga kabiran sa aton matahom nga drama. Bombo Radio Bacolod. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang